Sa number 10, Bagyo Paolo ginapaabot nga mag-landfall buwas aga. Sa latest weather advisory sa pag-asa, malayo pa sa kadutaan ang sentro sang Bagyo Paolo pero ang dala sini nga panganod ang amat-amat na nga nagalabot sa Southern Luzon kag Eastern Visayas. Alauna sini nga hapon yara ng Bagyo Paolo sa 535 kilometers east ang Infanta Quezon. 75 kilometers per hour ang kabaskugon sa Bagyo kag may pangmadlos nga 90 kilometers per hour. May pila na ka mga area sa Luzon nga napaydalom sa tropical cyclone wind signal number 2 kag signal number 1. Buwas aga ginapaabot nga malandfall ang bagyo sa Aurora kag Isabela. Pagkagabi, posible nga yara na ini sa West Philippine Sea kag sa Sabado nga adlaw nakagwa na ini sa Philippine Area of Responsibility. Posible nga magalabot sa severe tropical storm category si Paolo sa paglandfall sini.